Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 7 tuig 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Bacolod, nagpagwa sa travel restrictions sa mga lugar nga naka-alert level 3. Transport Group ginapa-regulate ang seating capacity sa mga di-pasahero nga salakyan. Sa mga nagapanguna nga balita national, malipot nga quarantine sa health workers gintugutan. Mga kapitan, ginapatutukan ang unvaccinated o kung ginapatutukan sa mga kapitan ang mga unvaccinated nga mga persona. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually.
Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagapat-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:11, kagkaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Umpisa Enero 9, obligado na ang tanan nga inbound travelers gikan sa mga lugar nga naka-alert level 3 pasaka nga magpresentar sang negatibo nga RT-PCR result sa pagsurod sa syudad sa Bacolod anuman ang vaccination status. Ini ang kaundan sa Executive Order No. 1 nga ginpagwa ni karon ni Bacolod City Mayor Evelio Nardia kasunod sa naobserbahan nga liwat nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 kag presensya sang Omicron variant. Magluwas sa RT-PCR result, kinahanglan man ipresentar sa traveler ang online backtrack registration, S-Pass, vaccination card kag valid personal ID. Para naman sa mga magabiyahe nga opisyal sa gobyerno o kung public sector personnel, kinahanglan nga magpresentar sa valid ID sa ahensya sa gobyerno nga ginatrabahuan, vaccination card sa fully vaccinated, kag negative RT-PCR test sa partially kag unvaccinated. Subong man, original nga kopya sa travel order nga gin-issue sa head sa ahensya, kag kinahanglan nga mapasar ang symptom screening sa airport o kung sa seaport upon arrival, kag sundon sang istrikto ang minimum public health standards. Sinuman nga hindi magsunod sa EO ang dumilian nga makasulod sa syudad sang Bacolod. Sa dugang nga balita lokal, nagapabilin nga zero backlog ang syudad sa Bacolod kung positibo sa COVID-19 nga mga individual ang paghahambalan. Sulo kay Executive Assistant kay Extraction Team Head Ernie Pinida, tanan nga mga persona nga nalakip sa listahan sang DOH nga gitpagwa kahapon nga adlaw ang nasaylo sa pasilidad sang syudad, magluwas lamang sa pila ka mga persona nga nag-qualify para sa home quarantine. Dugang pa ni Pinida, ang mga pasyente nga gintugutan nga magpaidalom sa home quarantine ang ginalakipan sang duha ka mga bag-o ginbunag nga mga lapsag, bedridden nga mga pasyente kag isa man ka persona nga nagpaidalom sa hospital care nga programa. Suno pa sa opisyal ginatingwaan sang extraction team nga matapos sa gilayon ang trabaho sa kada adlaw, paagi man sa bulig sang tagsa ka mga opisyales sa barangay. Kasi ilogit ang extraction. Wala sang backlog. Kaya paano yun na-consider ang ilang case braho. Kag tin sa ganini nga gusto mag-quarantine siya, mag-home quarantine. Di kay wala man sang reason, na lang sila, isolation pero hospital supervised. Ang kabahin sang pagpahayag ni Executive Assistant kay Extraction Team Head Ernie Pinida. Sa dugang pa nga balita lokal, ginklaro ni EOC Executive Director M. Ang wala pa sila sa opisyal nga komunikasyon gikan sa National IATF nga nagapaidalom sa Bacolod sa Alert Level 3 nga classification. So kay ang damlag lang nga impormasyon nga nagwa sa social media, ang kabahin lamang sang daily situational report kag assessment sang DOH Region 6 apang ini ang nagakinahanglan pa sa pag-akto sa gobyerno nasyonal. Dugang pa ni ang mas maayo kun hulaton ang panugyan sang National IATF nga amo ang may otoridad sa pagdihon sang amo desisyon. Aminado si ang
sa posibilidad nga pagtaas ang alert level classification sang syudad, mangudman sa natabo nga increase sa daily growth rate cases sang COVID-19 sa Bacolod, ilabi na subong nga semana. Sa katapusan nga balita lokal, ginapanawagan sa transport groups ng mga opisyal sa lokal nga gobyerno sa syudad kag probinsya sa Negros Occidental nga magpahamtang sa mga personnel nga mag-implementar sang 70% nga seating capacity ilabi na sa mga di pasahero nga salakyan. Suno kay Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center, hindi palikawan nga magsobra sa seating capacity ang sakay sa mga di pasahero nga salakyan tungod ilaman ginalikawan nga magbai sa ila pasahero kag may ginasunod nga pagsulundan sa Land Transportation o Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kaya hindi dapat magpamalibad sa pasahero. Dugang pa nga mga mando ang wala ginapaiway sang LTFRB bisan pandemya, rason nga nagpangabay si Malacad nga magpatawag sang pagsapol ang mga opisyal sang gobyerno agud nga makahimo sang solusyon. Ang namin tani makadinuligay kita pala sa dalanon, hindi ko magpagkadiga nga tama na gid ka uli po na nga mga driver nga tiga-tiga nyo lang dayo man lang kami nga kung pwede. Ay siling kita 70% kung nag-siyam-siyam siya, mo talang wala para hindi siya dikit-dikit. Ang kawain sang pagpahayag sang Secretary General sa nga udok nga si Diego Malacad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:17. Santon Plus Gold, isa ka food supplement capsule nga nagabulig para Aksyon Radio. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang bagong taon, bagong milyon. Mayong gabi sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live. Number 1 gid o si Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon, mayong gabi dira sa imo Ma'am Ana Sinoro, sa kay Ma'am Christine Minyas Villalobos, dira sa Bay Pandanon DSB, good evening man. Salamat sa pag-monitor. Sa kay Sir Ray Baryoga, good evening. Ano yung preparasyon pa niya po nun? Sa kay Sir Lester Ray Benitez, good evening, Action Ann, watching from Auckland, New Zealand. Wow, salamat gid sir, kag salamat for the 100 stars nga gina-send ni mo dere. Sige. Sakay, si Dennis Richard Tiboroma, dira sa may Banwa sang San Enrique. Mayong gabi madra kag sa mga Roma family. Sakay, Felicie Benzola, good evening. Sige, Ma'am Felicie. Doon hindi man ko maampot ambal ba. Thank you, gida. Good evening, Action Ann. Thanks God it's Friday. Take care always. God bless you and more power to ARB. Halin ina kay Ma'am Elizabeth Malakagamala. Salamat gid Ma'am. Sakay Atiya Kim Iriman, good evening man. Kag salamat sa pag-monitor dira sa may Banwa sang Morsha. Sakay Nam Cheyun. Ano siguro ay ang tawag ni ng maka K-drama. Na good evening Action Ann, watching from Mariveles, Bataan. Sige, salamat. Si Christopher Noble.
Anong ginaayos? Amo daman. Sige, thank you again sa aton nga mga ka-aksyon nga nag-monitor sa subong iya nga gabi. Kag thank you so much sa riwat sa kay Sir Lester Ray Benitez for the stars nga gin-share mo diri sir na ginpaambit mo no kay natanahan amo naman sukton, 'di ba? Para iya nga i-share man sa aton nga mga ka-aksyon. By the way, sa mga ka-aksyon naton, don't forget nga i-follow man ang amon tag sa iya ka page. Para sa akon nga page is Aksyon An, na i-search lang da Aksyon An, makitaan mo lang na sa dayon. Hindi ka na da magsala kay ang akon nga itsura ti amo gina. Joke lang. Oo, pero totoo hindi agad magsala, no? Kay Aksyon An na ginada. Bisan na ng mga pangita sang Aksyon An pa rin ang lalabas. Char lang ang itsura galing ginamin ko. Sige, sa mga ka-aksyon natin nga nag-monitor sa ila Facebook Live. Pero do medyo hina, naga-sideline na lang. Naga-sideline. Di may ara man sing natag sa ka mga transistor radio do abi kung alang-alang or hindi agad-agad makasulod, no? Kay subong ang tawag ni ang internet, pasalamat kita kay do nag-amat-amat na siya, no? Pila ka adlaw man ding amon nga struggle nga hindi mo maintindihan gadoble ang imong ulobrahon given gani nga ang internet ga loading lang. Diba, Aksyon L Ray? Relate ka ba? Sige sa mga ka-aksyon naton nga tisubong hopefully tanan-tanan kita is mga ilabiligid sa mga sur bala, no, sang Negros Occidental, no, na sugaan na kamudra or may ara na sang kuryente. Ang iban do sang New Year to nasugaan lang, no, for the New Year lang, for the sake lang nga may suga sa New Year, diba? Pero pagka the next day, possibility is balda naman, no? Back to the basic naman. Well, anyway, sige lang continue lang kita, no? Padayon lang kita. Ang si Ma'am Fernandez ay nagmam na ko niya, basi lalaki ini. Fernandez Eric, tukayo ni Aksyon Eric. Mayong gabi Aksyon An kag sa mga ka-aksyon. Sige, salamat gid. Hambal ni Sir Lester, no worries Aksyon An. Enjoy life. Sakto gina Sir, enjoy life. Sige. Salamat sa pag-approve dira ni mo Sir Eric Fernandez. Sige, standby sa aton yung mga ka-aksyon. Monitor ka mo para sa aton yang nga balita sa nasyonal. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC Life Extension Vitamin D3. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabco, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Interagency Task Force ang malipot nga isolation kag quarantine periods para sa fully vaccinated health workers nga infected o kung may exposure sa COVID-19. Ginhimo ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nagrales ang anunsyo matapos magkahangawa ang madamo nga mga hospital bangod sa jutay nga personnel sa pagtaas sa kaso sa COVID-19. Nasaad sa resolusyon sang IATF nga ang Hospital Infection Prevention and Control Committees amo ang otorisado sa pag-implementar sa malipot nga quarantine protocols tubtob sa 5 ka adlaw para sa ila fully vaccinated healthcare workers nga may healthcare capacity needs kag individual risk assessment. Sa iba nga balita national, ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanan nga mga kapitan sa barangay nga dumilian nga magkagwa sila puloy-an ang mga persona nga hindi pa bakunado kontra COVID-19. Ginhimos ng Presidente ang mando tungod sa liwat nga pagtaas sa kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Kag suno sa Presidente, pwede pabuligon sa mga kapitan ang mga sibilyan agud nga mamonitor ang giho sa mga wala pa nabakunahan agud masiguro nga hindi ang mga ini makakadto sa kundiin. Suno pa sa Presidente, bilang Chief Executive, responsibilidad sini ang paghatag proteksyon sa tanan. Las 6:27, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Panahon na agod batunon sang gobyerno nga parte na sang kabuhi sa tawo o kung sang tawo ang COVID-19 pandemic. Ini ang ginpalayag ni Anay House Speaker kag karon Senatorial Aspirant Alan Peter Cayetano. Sa karon galiwat nagsaka ang kaso sang COVID-19 bangod sa Omicron variant. Gin-insister sang mamaridha nakadepende sa mindset sa publiko kag sa mga magadumala sa gobyerno kung paano madasig makabangon ng Pilipinas tungod sa krisis nga nadulot sa pandemya. Ginpayag man ni Cayetano nga hindi dapat paghulaton kung saan umadula ang virus kag sa baylo hibaloon kung paano mag-innovate kag magpangita sang paagi kung paano maka-adapt ang tanan sa sitwasyon. It's very important that the government has the mindset that COVID is here to stay. Pwedeng grumabe, pwedeng bumaba yung cases, pwedeng humina yung virus, pwedeng magkaroon ng kung ano man, pero it's here to stay. So we have to adapt, we have to live with it, di ba? So katulad ng pagmamask at saka yung protocols, hindi dapat talaga mag-easy-easy. So pangalawa, it's time to adapt and innovate talaga, no? So Timing sa karon ang pagpasar sa Department of Migrant Workers Act nga magahatag sang proteksyon sa mga overseas Filipino workers. Suno kay House o kun Anay House Speaker kag tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano, madamo nga mga Pinoy sa karon ang desperado nga magtrabaho kag sigurado nga kuhaon man ini nga kahigayunan sa mga recruitment agency. Ginpahayag ni Cayetano indi lipod sa kadamaan nga may mga recruitment agencies nga ang luyag lamang amo ang magkaganar kag wala ginalantaw ang peligro sa lugar o kung mapahamak lang sa employer ang mga Pinoy worker. Apang ginpahayag naman ni Cayetano nga sa idalom sa Migrant Workers Act, nakasaad ang ethical recruitment sa diin, mahimo pasabton ang mga manpower agencies nga magpabaya kag hindi pagipasiguro ang ikaayo sa mga OFW. Si Cayetano ang nagduso sang hagda para sa OFW Department antes ini ginaprobahan sa Senado kag mapermahan bilang isa kalayisang presidente. Number one, nasa batas yung ethical recruitment. First time yan. Kung baka nga sa buong mundo, baka unat tayo na hindi lang sa departamento, pero yung ethical recruitment kasi
marami pa rin at nakakalungkot minsan kapwa Pilipino, binebenta kapwa Pilipino, ibig sabihin alam naman na delikado yung lugar o alam na yung amo na yon ay nag-abuso dati pero nagpadala pa rin ng OFW doon o kaya alam naman nilang delikado yung lugar, may gera doon or something. So it's very important na yung ngayon na desperadong marami magkatrabaho, yung recruitment natin ay ethical, di ba? Yung talagang inuuna, hindi yung kumita yung recruiter, pero inuuna yung welfare talaga ng OFW. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:31. Kaginyugin pamatiyan ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon ng mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Enero 7, 2022. Upodang nyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,